Naka-record ng Iloilo Provincial Health Office ang duwa ka mga minodidad nga nalukpan sang bugas sa bungla mga bulan sang Disyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, Provincial Health Officer 1 kag Head sang Health Service Delivery Division, iyagin pahayag nga ang duwa ka kaso sang firecracker-related injury naghalin sa Pasay City kag Banwa sang Kabatuan. Sa Pasay City, 5 katuig nga bata ang biktima kung saan nagupo din sa iautot sa paghampang sa buga rason nga nalukpan ang tuong nga mata sini kag nangin rason man nga nabulag ang isa niya kamata. Ikaduha mo ang siyam katuig nga bata sa Kabatuan nga naigo man sa iyatuong nga matapang maswerte nga hindi malala ang naagom sini nga injury. Para yun man nga nagapahanumdom ang otoridad nga hindi ka maggamit sa buga agad nga malikawan ang mga kaangay nga insidente. Madumduman nga masobra isa kagatos ka mga firecracker-related injury ang na-record sang nagligad nga tuig kag kalabanan diri among kabataan nga nagaedad sang 10 katuig panubo. So sa subong may lugar kita ka ng motor nga cases nato ang una nato nga kaso among 5-year-old male nga taga San Enrique. Sirang insidente na tambo ini sa siyudad sang Pasig sang December 19. So ang nagtuga mo ang buga kung sa linggil na gahampangan sang bata kung tulang iyang utod pagmulti nagmutosili kag laigo gadang iyang mata kag sadly no ang injury nga natuga sa matay malalagid nga nagasun sa pagkabulag sang right eye sang pasyente. Ang second case naton naghalin sa Banwa sang Kamatuan, 9-year-old male tuga man buga sang December 21. Gilampangan niya mali ang buga, maswerte no nga natuga lang injury dalong nga parte sang eyelashes sang right eye niya kag may gamay lang nga pila sa mabaw nga parte sang ilong niya.